Duha ka high value individual sa ginpatigayon nga drug bypass operation sa Regional Police Drug Enforcement Unit 6 sa Barangay San Isidro, Haro, Iloilo City, alas 6 ng gabi, Setyembre 6, 2024. Ang mga arestado amo Sanday Jumariba Choco, 41 anyos sa residente sa Barangay Halandoni, Haro, kag Ace Conrada, 41 anyos kag residente naman sa nasambit nga barangay. Nabaka ng mga arestado sing isa ka plastic sa sing napatihan ni Shabu, gamit ang 2,500 pesos nga bypass money. Dugang nga na-recover sa ilang pagi na kopa, ang apat ka na-tied plastic kag siyam ka mga plastic sa sing napatihan Shabu. Kag iban pa nga mga non-drug evidence. Si Service ng K5 News FM Iloilo kay Police Captain Glenn Solimana, officer in charge ng RPDO 6, ginpayag siningi sa kabulan ng ilang monitoring antes ginkasa na sambit nga operasyon. Mga ka K5 ginabanta sa 265 gramos ang na-recover nga suspected shabu, kag mayara ini isang estimated market value nga 1,802,000 ka pesos. Balita nagikan sa distrito sang Haro. Ako si K5 Eric Canyasares para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo, K5 News FM. This news is brought to you by, do you feel tired all the time? Do you have frequent infections? Do you have always cold? It's a sign of low immune system. Boost your immune system with Clinica D3 Bio. Antibacterial, natural antioxidant, immune system booster. Clinica D3 Bio has vitamin D3, lauric acid, and monolurine to fight against all viruses. Try Clinica Vitamin D3 with Coccus nocifera.